Puwerte ang kahisa sa kaugalingon. Ang pamangkot nga ang mahisa ka or maakig ka kung ang isa ka tawo nagtin-ad ang pangabuhi nag-asenso. Nga ang galain gid ang buot mo nga mahisa ka gid. Ginapangabudlayan man nila, naninguwa sila nga magtin-ad ila pangabuhi. Nagsakripisyo ina sila. Ang pamangkot nga ang mahisa ka gid, nga ginaukot mo gid ang kalain sang buot mo sa ila, nga ay hindi kaya gusto nga mag-asenso sila. Kung magtin-ad sila, anong natabo sa imo? Ang diferensya ara sa imo. Tandaan mo, never ka gid mag-asenso sa pangabuhi mo. Kung gusto mo magtin-ad ang pangabuhi mo, paningwa ka, pangabudlay ka man. Hindi mo pagbantayan ang pangabuhi sang iba nga tao. Pangabuhi ka sang insakto.